produkto sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy. Ako si Mario Papigas, taga Barangay Gubay Ubos, nagtaog sang 3,000 sa Suki Ayuda promo sang K5 News FM kag Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy. Kang umpisa ka Pebrero, pero migit ako nagabakal sang iya mga produkto kay nagabulit kit patawhay ka kanina-huna kag nagapasit ang ako nalawas sa mga wala pa makatumar. Tistingigit ninyo na ang DTX 500 D3 Bio may DC, DTX Coffee Mix, Pre-Bio Coffee kag DTX Premium Coffee Mix. Thank you, Git. Gani ikaw, kung luyag mo man magtaog sa mga produkto sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center kag sang mga cash prizes, intra na sa Suki Ayuda Promo. Padayon lang nga magtutok sa K5 News FM 88.7 para sa dugang nga mga detalye. Dali ka mga langaw! Ari na ang paborito natin niya ila! Klinika Deo Fresh. Say goodbye sa body odor, say hi sa freshness. May virgin coconut oil, nagatap na sa mikrobyo nga kapagbaho sang ilo. Klinika Deo Fresh, a natural deodorant nga nagalast up to 48 hours. Sa Klinika Deo Fresh, fresh na fresh sa bango, fresh na fresh sa feeling. Klinika Deo Fresh. Bili na sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Nga aga pamati ka sa K5 News FM. Aga pamati gid ko sa K5 News FM kay namian ko daan sang kampiyon talk show ni ka K5 Alex Escalante. Gakalingaw gid ko daan maglantaw kag mamati kapin pagid kong ang guest na gwapo ay the best gid. Ako si Karina sang Pavia, tunay na ka K5. O ikaw, ano bala ang imo ginapamatian? Tutok na sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Wow! May puso! Day, pati ko damo ka na admirer, subong. Amo giniya, day. Basta naka DTX Beauty Soap. Diba? Dumduman mo sang lalaki ka pa. Madamo alap-up kag punggod ang imo, guya. Oy, hipos na gani ha? Awayon pa kakaroon! DTX Beauty Soap. All natural at gentle sa bala. Nakakakinis at nakakalinis. Bakal na sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Zay, grabe bala ang energy ni Boyet. Duwala agahubas. Oo, baladay. Bisan tig-3 na kaadlaw. Ayabaw, gabato, gihapon. Kagday, ang gana niya bala. Dawli yun, nga gutom-gutom. Dali lang baladay. Hindi ka magsiling nga. Oh, hindi. Kamu man ni Boyet? Extend Food Supplement. Nagahatag enerhiya, kapabaskog sang resistensya, kagapadugang sang gana. Extend Food Supplement. Kalupok-lupok ba? Bakal na sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes, arthritis, magkaayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500. Epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500. Mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. D3 Bio ang suplemento ko. Kakasang ubok ang sip-on, kakasang trangkaso. D3 Bio ang suplemento ko. Bakterya ka virus, ubos sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ng Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Takog ka, kay nakatuto ka, kay naka-K5 ka, ganit may takog ka. K5, takog ka, Ilonggo mo promo.
Magpamati pirmi sa 88.7 K5 News FM Iloilo kag hindi na paglisua ang imo radyo. Kay kung madakpan ka sang amon grupo, pwede ka makabaton sang mga papremyo. Kung ikaw ang madakpan nga nakatutok sa K5 News FM Iloilo, instant nga makabaton ka sang isa ka coupon. Kag hindi lang ina, kung may maipakita kapagid nga mga produkto sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy, kasubong sang DTX 500, D3 Bio, MyTC, DTX Coffee Mix kag iban pa, pwede ka makakuha sang hasta 5 ka coupon. Bantayan sa aton live programs ang pag-raffle namon sang inyo mga coupon kag i-alerto ang imo nga cellphone. Kay kung ikaw ang magabutan kag masabat mo ang amon tawag, taog ka! Hasta sa 3 ka beses lang kami magatawag kag kung hindi mo masabat, magagabot kami liwat sang lain naman nga pangalan. Magapadulong ang K5 News FM Iloilo sa imo nga balay kag dikto mo himuon ang paglugo sa kahon nga may unod nga 2 ka dice. Iluko mo! Iluko mo! Iluko mo! Iluko mo! Pinaagi sa dice, ikaw ang pwede makadaog sang papremyo nga appliances kag cash prizes. Mayara ka pa sang consolation prize nga DTX Coffee Mix. Wala sang pirde kay sigurado may matagaan kagid. Basta itutok lang halin sa aga hasta maggabi ang imo nga radyo sa K5 News FM Iloilo 88.7. Ang kampiyon nga istasyon. Number 1 kita sa Iloilo. K5 Dakop ka! Ilonggo mo promo! Ang mga Ilonggo, naka D3 Bio na. Ang mga Canon, naka D3 Bio ron. Lahat ng Pinoy, mag D3 Bio na. D3 Bio. May virgin coconut oil kag vitamin D3. D3 Bio. May 3-way protection kontra cancer. Kahatag proteksyon, batok sa mga infection tungod sa bakterya kag viruses. Kahatag man sang brain protection kag extra energy. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Bakal na sa mga butika. DTX 500 ang free radical neutralizing supplement. Ini ang may 1.3 million ORAC unit score sa talaksan sang antioxidant. Likawan ang komplikasyon ng balatian. Ang DTX 500 ang pinakakampiyon ng antioxidant. DTX 500. DTX 500. Ulang sa pagkaon sang utang kag prutas, hindi na magkabalaka. Mag DTX 500 ka na. Ang DTX 500 bastante sang antioxidant. Pangontra sa mga halit nga free radicals. Likawan ang balatian. Mag DTX 500 ka. DTX 500. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM Iloilo 88.7. Oras la 7:17 sa aga. Oras kinadulong sang DTX 500, Klinika Spore Biotics, MyTC kag D3 Bio. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one. Ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. The People's Forum. Programa nga hilway sa pagtalakay sa mga isyu kag kontrobersiya. Balanse nga pagpatpat sa mga balita. Komentaryo nga patas. Kag wala sang ginakahadlukan ang pangapin sa mga Ilonggo nga wala sang talangpan. Foro de los Pueblos. The People's Forum. A top commentary program that is comprehensive, objective, analytical, informative, and no-hold-bar discussion of hottest issues. Foro de los Pueblos.
Masgid pabasko, masgid pasadya, ang magalanog sa inyo tagsa kaaga. Ted Aujero Francia, kag Ray Espeja Umalay para sa Foro de los Pueblos. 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 Pilipinas, maayong aga! Welcome sa Foro de los Pueblos, the People's Forum. Biyernes na, Febrero 21, 2025. May office, may klase. Manayanayang panahon sa syudad sang Iloilo, 26 degrees Celsius ang temperatura sa sining oras. Mabatian kita live sa K5 News FM Iloilo, 88.7 FM. Sa K5 News FM Sara, mabatian kita sang matunog kag mathag dito sa norte nga bahin sang Iloilo hasta sa Capiz. Kag makita man kita sa Facebook, sa TikTok kag sa YouTube. Kag mabatian kita sa aton mga release station sa mga K3 FM station. Blessed Friday morning to all. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Ang adlaw nga Biyernes bukod mariit ha. Every single day created by God is a blessed day. It is a wonderful thing to be alive. Salamat Lord sang bago nga kabuhi. Ayog gid kun buhi ka pa. Ecclesiastes 11 verse 7. Mga empleyado, may estudyante, himos na magpaligo, manghapon, DTX Beauty Soap. Kag magagamit sang deodorant organic, Clinica Deo Fresh. Let's go straight sa mga headline ng mga pangulong dinalan ginadulong sang DTX 500 kag Clinica Spore Biotics. Privatization sang Iloilo International Airport padasigon. Death penalty sa high level ng mga durugista ginadoso ni Bato. Integrated Bar of the Philippines Iloilo Chapter Election ginapaabot nga mangin malapuyot bangod sa pag-ibig na bawal. Anong mo siningon-sining pag-ibig na bawal? Isa tinaga pa lang ini ginadumilian nga paghigugma. Alas 7:21 sa aga. Blessed morning Sir Steven Hirardino kay Sir Tibo. Good morning also kay Ma'am Remia Panes kay Ma'am Pearl Joy Panes. Ma'am Pearl Joy Panes, birthday greetings from your tita Ma'am Remia Panes sa Taguig. Ma'am Laura sa Magaysay, good morning. Alas 7:21 sa aga sa mga nagapamahaw dira. Ipadalon doon ang healthy nga kape ha. DTX Coffee Mix. Nami subong nga aga gamay lang nga kanon. Tapos may mainit ka kape, DTX Premium Coffee or Pre-Bio Coffee. Mananam na sa Sir Steven Hirardino. Organic DTX Coffee Mix. Kag magluto kita torta. Kay balokang ang torta nagapangaduha sa Best Egg Dish. Ikaw, Sir Bonnie Calad, Ma'am Jean Demit, Sir Steven Herradino. Ikaw yun, ikaw ka torta. So, ang tanan ko naman ba nga, huud eh? Ang torta, nagapangaduha sa Best Egg Dish sa kalibutan. Sunod sa Taste Atlas. Nagbaton sang 4.4 out of 5 na rating. Ang isa sa mga paborito nga pagkaon sa mga Pilipino. Ginalaragway sang Taste Atlas ang tinorta nga talong bilang simple Filipino dish nga ginimo nga may kombinasyon sang ginaprito nga talong kag lightly beaten eggs ginkuanlagin bate nga itlog nga nami pagini inang garesemble nagapakita ni isang mahagpok nato ni isang crispy omelette. Omelette or depende sa pa kung sa ato di omelette kahit ang spelling niya O-M-E-L-L-E-T-E mo. Pero para sa iban omelette depende omelette man akon omelette basta torta mambete soloso. Gintawag pa sini ang among luto bilang versatile delicacy. Ibla Sir Bonnie Calad damit no. Manamit ipares sa mainit nga kanon kag ketchup. Kag padalundunan mo, Mambete Soloso, Sir Bebot, Sir Steven Herradino, Sir John Glenn Gulmatico, kay Director Antonio Escobar, sang DTX Coffee Mix. So, either nga ino-no mo, gido, cry ang grabe no? Ino-no mo sa ketchup, or pwede man gani sa langgaw, barato lang. So, nagapanguna naman din nga ara sa listahan sang best egg dish sa kalibutan, ining ramen egg or ajitsuke tamago
sang Japan. At bit lamang tining tamagong ini. For the meantime, ari kita di sa torta nga itlog. Tortang itlog. Torta nga talong. Yanong imo nga draple dyan. May torta nga talong dra, Ma'am Christy Rivera. Sa Acacia Karinderya, sa Percy Restaurant, sa karinderya ni Ma'am Malu Lago, ni Ma'am Mirna Lago, dira sa Tintin, turo sa Bangka Cabo Airport, Mandurriao, dira sa Bro Mars Place, sa kilid sang Soresca Pharmacy, sa atubang sang ospital dira sa Ongka Haro. Ma'am Lodi Gulilaw, may luto ka mo da. Di ka may luto da, nami gina mo nang ipares mo sa kanon, gamay lang ang kanon, para hindi magwagat imo siya, hindi magdako imo nga buyon, kag magpangape, DTX, coffee mix. Na 7:24 sa aga, Philippine Standard Time. May balokang ang pagkaon sang red meat o kon karne kada simana, nagapataas ang risgo sang colon cancer. Kada 50 grams sang processed meat nga makaon kada adlaw, nagapataas ang tsansa nga mag-angkon sang bowel cancer up to 1.18 times. So haganagan lang sa pagkaon sang processed food ang red meat consumption mo bla. Kaon ka, damo utan, kag prutas. Kabag tumar, DTX 500. Ago defensahan, gordyahan ang imong cells, batok sa carcinogens, kag toxins. DTX 500, the most potent cell cleaner. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Ginapaabot nga mangin malapuyot ang election piniliay sang Integrated Bar of the Philippines. Aton nga mga abogado, Iloilo chapter. Kay ang eleksyon niya ni every 2 years, ginapatigayon. Sa nagligad ni daway ni sa bungog sa mga abogado. Ayban, just for the sake of compliance, kay gina-require ni sila sang IBP, gina-require sang Department of Justice, gamay naman sang further studies. The same is true sa mga doctor, dentist, ka mga professional. I-update ka man bala sang latest trend, latest technology about your career. Now, subong or buwas sa aga, hiwaton ang election of officers sang Integrated Bar of the Philippines. Mga abogado diri sa Iloilo, diri na base sa Iloilo. Ang ilang election hiwaton sa Ramon Q. Avancenia Hall of Justice, Febrero 22, alas 8 sa aga, tubtob alas 11:30 sang aga. Magabunggo anay sa pagka-presidente sang IBP Iloilo chapter ang duha ka mga lagting abogado. Attorney Mehelinda Penetrante, Attorney Mehelinda Penetrante, kag Attorney Eduardo T. Reyes III. Attorney Eduardo Reyes III. Dito ini hiwaton. Now, ang mapadalaga naman sa pagka-Vice President, sa posisyon sa pagka-Vice President, amo sa Attorney Edgar Janine Pestaño. Attorney Edgar Janine Pestaño, kag Attorney Victor Disida. Attorney Victor Disida. Si Pestaño, nagapadalagan sa idalom sang grupo nga Team Avance ni Attorney Mehelinda Penetrante, nga nagapapili naman sa pagkapresidente sang IBP Iloilo chapter. Samtang si Disida, nagapadalagan kaupod ang grupo ni Attorney Eduardo Reyes III. Magabunggo alay sa pagka-director sang IBP Iloilo chapter para sa Team Avance sa liderato ni Attorney Mehelinda Penetrante. Professor man ni si attorney, isa sa kilalang law professors diri sa Iloilo sa College of Law. Nagapapili board of directors under Penetrante team Attorney Ian Thomas Bisana, Attorney Ian Thomas Bisana, Attorney Donnie June Almio, Attorney Christian Ariel Cuadras, Attorney Christian Ariel Cuadras, Attorney Doridel Lusañez, Attorney Doridel Lusañez, kag Attorney Alfred Clement Palmares, Attorney Alfred Clement Palmares. Sa grupo naman ni Attorney Eduardo Reyes III, magapadalagan sa parehong posisyon Attorney Alfredo Arongayan III, Attorney Alfredo Arongayan III, Attorney Ronnie Dilicana, Attorney Ronnie Dilicana, Attorney Tina Lisa Hautea, Attorney Tina Lisa Hautea, Attorney Gabriela Holabar, Attorney Gabriela Holabar, kag Attorney Mark Aaron Tinambunan, Attorney Mark Aaron Tinambunan. Sa pagka-secretary
Magabungguanay, Attorney Alfred Panes, kag Attorney Shane Daniel Dinopol, Attorney Shane Dinopol. Sa pag-auditor, Attorney Jordana Marie Haco, Attorney Jordana Marie Haco, kag Attorney Peter John Raymond Pacheco, Attorney Peter John Raymond Pacheco. Si Attorney George or Attorney Jordana Marie Haco, taga Sara, Iloilo, amo ini sa ang legal officer ni 4th District of Iloilo, board member Rolly Biaca Distura. Rolly Distura. Sa manang iya sining legal officer dira sa office niya sa 6th floor sang Capitol, Attorney Jordana Haco. Magabungguanay sa pagka PRO, Attorney Maria Teresa Malones Sanchez. Attorney Maria Teresa Malones Sanchez, Attorney Sweet Malones Sanchez, kag Attorney Jeremy Bionat. Si Attorney Maria Teresa Malones Sanchez, anak ni former Maasin Mayor Mariano Malones. Kag kapadalagan man ini si Attorney Sweet Mayor, pero naperde siya kay Mayor Francis Amboy, isa man kabugado. Sa pagka-treasurer, wala kontra, Attorney Esther Lee Trimañez. Attorney Esther Lee Trimañez. So, ining posisyon subong balantayan, Sir Jo Marie Wakay Bilonyo sa Bilonyo family sa Rizal Barotac Viejo, kag dira sa Ahoy kay Ma'am Rina Gumakil, kay Ma'am Sir Roland Himenea, kay Ma'am Jonaline Obapial Himenea, kag Alma Aguilar. What's so interesting kay si Attorney Bisana, assistant din sang WVSU College of Law. Si Attorney Penetrante, professor sa College of Law man. Amo rin sa ang nagkuhan ka bati sa utok ni Alexa. Ibot sa lingon sila nga high ang standard. No, high ang standard. Dra ka kay 5 Alex, sigihan na da. Kay basta nga di kalidad nga professor ti see you in court eh. So bas, balantayan ini. Controversial ang pila ka lawyers kag kun ang aton nga headline dito nang ambal nga IBP Iloilo chapter elections malapuyot bangod sang pag-ibig na bawal. Ano yung pag-ibig na bawal? Sa aton information yung nabaton, may mga miyembro sang profession diri sa syudad, hindi ko na pag-i-reiterate pa, nga involved sa illicit love affair. Di pag-ibig na bawal. Ay information tang nabaton pagid Ma'am Annalyn Panis Agravante, Sir Nerio Tabugo, nga isa diri sa nagpadalagan sa agod nga bangon puri. Ano ba siya sa bangon puri? Bawion niya ang namansahan nga ngalan bangod sang ginapayag iyang involvement sa illicit love affair. Ikon ikaw abogado, di blayo sa walikon may mga kaso ni sang immorality, may mga adultery ni, ikaw ang ginadalaganan either sang asawa or sang bana or sang aggrieved party. Sino ini siya or sino sila? Ano yung pag-ibig na bawal? Hindi man na siyang natawag nga nakaw na pag-ibig. Nakaw na pag-ibig. Kung ang irog mo'y dalawa, palayain ang isa. Hi! Put a smile on your face. Pero na serious note, seryoso, tama ni? No? Sanay sinoy ni Dre ang involved. Apol taasan, Sir Nerio Tabugo. Ti magamba ka nga law o abugo siya, taas ka tamang paglantaw sang tawo, no? Pero amo ni sabog ang nagasurround nga issue sa Integrated Bar of the Philippines Iloilo chapter. Nga may kandidato dira o mga kandidato nagpadalagan para nga bangon puri kay ang kada sukata sang iyang nga mga kaupod nga mga lawyer kung makitanay sila sa Hall of Justice o din madang nga korte si pag-ibig na bawal. Alas 7:33 na sa aga. Ay naging headline naton sa Balitang K5 sa umaga. Ining pagpangayo sang second chance or another chance ni Jam Ignacio. Si Jam Ignacio, Phoenix sub-breadwinner, amoy ni siya ang controversial matapos nga kinastigo niya ining influencer kag vlogger nga si Jelly Au. No? Jelly Au, yung tawag lang, sambil ang bibig, gin kastigo na.
Ang iyang pangabay subong, give me another chance. Bot siningon, Ma'am Chrissy Rivera, Sir Eric Centino, Sir Eric Gose, Ma'am Lori Gose, ang makita nyo sa Facebook, subong sang mahirap pa sila nga duwa. May ginatawag pa ni sila nga couple shirt. Yalay. May mga araman sa t-shirt, kita nyo sa t-shirt yan. May arol bla, his mine. Tapos ang lalaki naman niya, her mine. Ayun yung mga sweet na things nila sang mayo pa sila. Pero sang nagtantrum si Jam Ignacio, lalunta, we condemn the act, not the person. Ang iya siya nga tantrum bala ang tendency niya sa nagtantrum sa ining sweet kag naming itsura, striking beauty sang vlogger nga si Jelly Au. Alam tao kung anong name mo niya, daw inagihan ni Pacquiao. Yang iya nga tinaga subong, one more chance. One more chance. Give me one more chance to break your face again. Kung ikaw, abi, may istorya kita subong. May istorya kita pangabuhi, kag realidad bla. Paliw ka mo di message kaya sakay ka sa taxi, sa bus, ara ka man abroad. Kung ikaw, abi, sa sining nga sitwasyon, nagapakitluoy ang imo nga nobyo. Hatagan mo pa sa chance, bisan nga amo na ni ang nagihan mo. Ha? Pamatian ta lang statement to ni Mr. Jam Ignacio. Nulson man sa sa ginimo niya. Pero lang to bala to Israelo. Kwan gid sambil ginang bibig ni Jam. Kung ikaw Phoenix sa breadwinner, suryante ni sa mo Biyernes ni sa dyan padala ka mo di kay i-discuss na hasta mag-alas 9. Kay tanan kita makarelate mo. Ikaw ga pamati drabit, professional ka man or ordinaryo, makarelate sa sining nga sitwasyon. Pamatian ka si Jam Ignacio. Sa mga kaibigan, ito harap sa inyo, maharap na humingi ng taos-puso na sorry, sobrang sorry. Lalo na sa pang-religion. Sorry, ma'am. For that, alam niya na mahal na mahal kasi. Nabatian si Mr. Jam Ignacio. So, he's asking another chance. One more chance. Kung ikaw, Mr. Phoenix, sab breadwinner, tiyamba niya, hindi na magbalik wasako niya, dugid na imo nga guya, damo na lalaki na. Poltasa, Neryo, Tabugo. Ikaw, Sir Eric Gose, kay Sir Jerome Vilete, Ma'am Gingging Avilosa, kay Sir William Nonado Sapanta, Sir Liam Will. Kung ikaw, are you willing at taga pa ni second chance? One more chance. All I need is one more chance to break your face again. Bukon ko liwat, guya mo. Ala, no. Tini, mangin para istoryahan, subong sa kapihan, kapamati ka mo dra, makarelate ang tanan. Kung ako bisan, anon, di kuya gusto makita, no? Natawa bala, no? Bisan haron, bisan landong or image, or shadow ning tawag mo. Haron sa kalaya. Bisan haron naman ni Ma'am Laura sa magaysay. Hindi na nagig gusto nga makita pa si Jam Ignacio. Ikaw, Ma'am Betty Soloso, sabat ka mo de. Ma'am Marita Lia Metzelina, naimo niya once nga hindi pa kamo kasal. Sulit-suliton niya pa na kung mag-asaway na kamo. Ikaw pa, Sir G. Ismael, Tatay Estra Swedi, Mami Cynthia. Ano yung nga take sa sininga issue? Asa mo ning issue, subong damo sa naga-react? Foro de los Pueblos! Foro de los Pueblos! Bagay bala si Jam Ignacio nga tagan one more chance? One more chance to prove his love kay Jelly Au? O di ayhan nga ang iya gilalagas na ba si kon lawas lang ni Jelly Au? Or basi kon white hindi tani gusto pero basi ang kanta ni ang lyrics kin islanta lang gamay. One more chance. All I need is one more chance to break your face again. Bukon kagwasak ko nya liwat ang gawe mong guya mo. Ikon ikaw abi sini babae. Are you willing to let go of him or will you keep him? Kay gapakitlo oy sa may pag-inopdanay man kamo sang una, no?
Ako, Sir Ted, no more chance. Amba ni Mabete Soloso. Di may mga bagay man nga we have to learn to say no at the first instance. May mga tinion man, may mga circumstansya man nga bulabalan si Honta. Pero kung recidivist na, sulit-sulit, kag ang tendency bala, ang tendency, ang tantrum sang bana, sang nobyo, sang live-in, ang live-in gani, gina-discourage na, pakasal ka mo da. Iway ginipulos, live-in, you are just living in sin. Sorry but I have to tell this truth. Di banda, una-una lang ng hirupay, una-una lang ng namit-namit da. Tusik-tusik sila eh. Pero, may ginatawag nga point of no return. Ang tanan, kung naman mo. At ang tao may pagkatakaman. Kung may mga hidden or ginatago saya nga mga batasan, eventually kung gobdanay ka mo, manimaho gina. Lang tabla, puron mong duwa ka lain-lain nga personalidad. O puron mo sa isa ka balay. O puron mo sa isa ka katri. Isa ka hiligdaan. O puron mo sa isa ka inodoro. O puron mo sa isa ka lababo. O puron mo sa plongkuan. Di ba? So, kung si Ma'am Marita Lia Metzelina pa niya, never! Basta may una nga natabo, may second pa na kung magbalikanay sila nga matabo. Ang ni Mami Ninfa Tahala, wala na pulos nga pagpalangga fake love. Ginasakit gani nga wala pa sila makasal. Paano pagid kun kasal na kamo, gusto mo imuon niya ka punching bag? Pwede na mapatawad but hindi na magsalig. Ang ni Phoenix sa breadwinner. Kung ikaw abi Sir Eric Gose, anong imo take? Gaan lang last chance, sir. Sa condition, nga kung maliwat pa, no more chance. Pero tiba si kon another tapungo lang maabdan na Sir Eric. 7:41 saga. Check ta si K5 Karen, latest latest traffic report. At sina sulod anay sa war room, mga muyo kita, lipot lang before kita magkuha sa aton traffic report. And pamatian pa minsay sa sining aga. Isuko mo ng lahat-lahat. May mga problema kang hindi mo na mag-agwanta. Itugyan na ka Jesus because the word of God says, "Come to me all you are weary, heavy laden, I will give you rest." Nga masakit ka, libugando ka, na inom mo ng pinakamahal ng ilimnon. Nag-sex ka na, naon ka, naglagaw ka. Still my emptiness, my void sa imo tigibuson. Ang kinanglan mo si Jesus. Because the word of God sa John 14:27 naghambal, "Peace I live with you, my peace I give unto you. Not as the world giveth, give I unto you. Let not your heart be troubled, neither let it be afraid." Hindi kamo magpalibog, kag hindi man kamo magkahadlok. Tungod kay ang kalinong, ginabilin ko sa inyo. Ang akon kalinong mismo, ginahatag ko sa inyo. Hindi ini parehos ng kalinong nga ginahatag sang kalibutan. John 14:27. Pamatian tayo minsay sa siningaga. Munang ipilit ang gusto mo. Surrender everything to God. Lord, I surrender my family to you. I surrender my finances. Lord, eto po lahat. Pamilya ko, kinabukasan ko, trabaho ko. Gusto mong pumanatag, gusto mong pumayapa, gusto mong huminahon. Isuko mo lahat at doon mo mararanasan kung gaano katindi ang Diyos sa buhay mo, kung paano siyang kumilos kapag isinuko mo lahat sa Kanya. Wala akong ibang kamahanan, mapinalanggaon, Diyos ang langit kag duta, Jesus, salamat sang bagong adlaw. Ginadayaw, ginapasalamatan ka namon, ginadeclare publicly that you are the Lord of Lords and the King of Kings. Salamat gid sa ibang pagtatap sa kay Ma'am Marie Thalia Metzelina, kay Manong Dan Calvo and his family, kay Phoenix Sub Breadwinner, kay Ma'am Bings PhD, Mami Asun Pineda, kay Ma'am Christy Rivera and her family dira sa First Restaurant, sa imong nga pag-take care kay Sir Eric Gose, sa tanang kapamati sa bungaga. Salamat gid Lord sa kabuhi. We worship you and we ask for forgiveness for all our sins. Ikaw kapamati sa buong wala pa sang relasyon kay Jesus, imit lang ini pakamuyo, bato na siya. Lord, I commit my life to you. Ginabaton ko ikaw nga akong Diyos. Manuluwas, doktor sa akong kabuhi, ayo ako Lord, kag akon nga sitwasyon. Isulat akong ngalan sa libro sa kabuhi. I need your touch
I believe in your miracles. I receive your healing power right now. In Jesus' name, amen. Ikaw nagbaton kay Jesus, congratulations. I release healing, peace, safety for everybody. We cancel unforeseen dangers. Kamatayon, linog, sunog, mga padiwas ng kaaway, even sa social media. Bless ang kada panimalay, ang kada isa ka pamati subong. Safety sang tanan gid mga Ilonggos abroad, Filipinos abroad. I speak healing sa tanan nga mga pasyente sa ospital, ara sila balay, bedridden. I speak life. Walk in Jesus' name. I rebuke cancer, stroke, aneurysm, and all forms of diseases. And by God's stripes, you are healed. You are healed. Salamat gid sa imong mga protection. Salamat sa imong provision sa amon, Lord. Bless ang Pilipinas, ang Israel, ang Jerusalem. And we declare a blessed day ahead of us. We declare open heaven sa kada panimalay. This is our prayer with thanksgiving. Ikaw dira ka pamati, libugando ka, depressed ka, way ka matulugan, kapinsa ka maghikog, hindi ka gid maghikog, hindi maghikog, kay sala ang paghikog, mabulahog ka gid sa impyerno. There's hope in Jesus. Pag maglaom ka magtawag sa ngalan ni Jesus, because He is the only way, the truth, and the life. I speak safety, Lord, ni Nini Jana Soloso abroad, ni Sir Danny Agpalo, ni Sir George Sucampo, Sir Danny Agpalo, and the whole family, Ma'am Ludi Gulilaw. Ang tanang ka pamati subong, Lord, I speak Jesus sa ilang sitwasyon. Ikaw na kaibalo sa ilang mga ginatago subong, sa ilang tagibusoon, Lord. And thank you for your word sa John 14:27, nga imong pagidait nagaupod sa amon, kag hindi dapat kami magkakulba. We commit our lives to you, and we declare a blessed weekend ahead of us. In Jesus' mighty name, amen. The Lord will fight for you. You just keep still. Ang Dios magapakig-away para sa inyo, hindi na kinahanglan nga magpakig-away pa kamo. Exodus 14:14. Ginakangil-aran sang Dios ang mga tao nga tiko ang ila panguna-una, pero ginakalipay niya ang mga tao nga ang ila pagkabuhi wala sing kasawayan. Proverbs 11 verse 20, Hulubaton 11 versikulo 20. And the last verse, pangunahan ka sang Dios kag magaupod siya sa imo, hindi niya ikaw pagbayaan ukon pagpabayan. Gani hindi ka magkahadlok ukon magkaluya. Ma'am Marie, Ma'am Bings, Ma'am Ningning, hindi ka magkaluya. But the Lord is the one who is marching before you. He is the one who will be with you. He won't let you down. He won't abandon you. So don't be afraid or scared. Deuteronomy 31:8. This is the word of God. God takes all the glory and Christ alone is exalted. Safety, Lord, sa mga negosyante nga hindi sila ma-hold upan. Wala sa disgrasya na, Lord, sa dalan. We rebuke ang spirit of death nga nagaluyong-luyong. Ang espiritu sang balatian, evil, Lord, ang bugal, ang lust, ang homosexuality, ang lesbianism, ang pornography, ang immorality. Thank you, Lord, sa silingagang imong nga supernatural power. Nabuyan namon nga magahulag sa amon mga kabuhi. I publicly praise the Lord for keeping me from sleeping and falling. Psalm 26 verse 12. Muna nga publicly sa radyo. Hindi kita magkauya. I publicly praise the Lord. I don't care, Ma'am Marie, kung amalon kita nga badoy korne niya si Ted Awero Francia pula pangamoyo. It's not about me. Forget me. Forget about kung sino man personalidad. Si Jesus lang. Siya lang makaluwas. Ay may sound corny, badoy, nagayom-yom kumuda. I don't care. O nagayamid. I'm not perfect. I have my own flaws. But we are here because of the righteousness of God. Abang grabe si Tedo. Taranggid. No, it's not about me. It's not in my own righteousness. But we are here because of the righteousness of God. Nobody's perfect. We have our own flaws. Ang oras, alas 7:48 sa aga, Philippine Standard Time. Check ang latest traffic report with K5 Karen Badilla. Kumusta na kay Biyernes? Subong ha? Pero may office ba, may klase? And karon sa hapon, mayara sang mga
may yara sang mga series of activity ang Bureau of Internal Revenue. Mismo si Commissioner Romeo Lumagi Jr. upod sa Deputy Commissioners kag Revenue Officials halin sa National kag Regional Offices ang mag-aabot diri sa siyudad sang Iloilo para sa Regional Tax Campaign Kick-Off. Subong Febrero 21, alauna karon sa hapon sa Iloilo Convention Center sa Mega World Boulevard Complex, Mandurriao, Iloilo City. Ini ang pag-updan sang 5 ka Revenue District Offices sa Rion. Revenue District 71 sa Kalibo, Aklan, RDO 72 Roa City kay Ma'am Nelia Bartolome de Malata, RDO 73 San Jose Antique, Revenue District 74 Iloilo City kag ang RDO 75 sa Saraga. Ang Tax Campaign Kick-Off major event sa annual calendar of BIR events para sa tax campaign. Buwis na tapat, tagumpay nating lahat. So, ang registration magasugod karon alas 12 sa tungang udto. Kamo na mga latest nga mga update diri sa BIR. Report ni K5 Karen Badilla ginadulong sang DTX 500. K5 News FM Kampiyon Report. Kasi 5 said sa Subong diri sa may distrito sang Haro, partikular niya kasi 5 said sa may dalan ano ni bala sa may kang Benedictar sa may atubang mismo no sa may Tabok Suba pagadto sa may Maria Cristina liko sa may Barangay Benedicto kay 5 said medyo mahulog gutok-gutok na ang aton yang dalanon as of 7:50 AM kay 5 said kiti ang nibaluan Biyernes pa lang nga adlaw may mga trabaho pa kag klase no ang aton yang mga kauturan sa sini sa K5 said. So ang pasulod medyo mahulo bugat ang trapiko pero kung pagwa kaya ang mga direksyon abi pagwa sa syudad sa Iloilo di ang moderate lang gid sa K5 said pero kung pasulod ka sa nahambal ta na especially going city proper pa Mandurriao kag Molo ka K5 said medyo mahulo bugat na ya ang aton nga trapiko so subong aga ka K5 said. So din kamo ang exact location ninyo K5 Karen? Diri sa may Haro ka K5 said. Haro na kon diri sa may Simon Desman sa may Haro Small Market ne? Hindi? Yes. Late na ning ako nga video ro mo na yung live. Ang ano na siya ka K5 said ang on time na siya. On time. So traffic no, doro man gyapon sa lakyan no. Ang nagapa-traffic lang dira mga nagaya-kuan ka on road parking lang. Yes, correct ka K5 said. Tapos ang manotice mo, may iba nga mga jeep or bus, why ka paigad? Di sa kopo nilang bilogid nga lane block K5 ka? Oo. Hindi sa may iban pa na K5 said, kung ma-observe bala naton, may iban pa na nga mga bus nga magpapanaog bala kung isaras nga dalan. Pero may iban nila balabag na nilang ulo na nilang inanono na pa igad pero ang ilang bule ara sa likod. Sa tunga dalan. Oo, tunga gyapon ga K5 said. Tikon ikaw pa mangkuton ko. Hatagal mo second chance si Jam Ignacio? Dumawasak na tong tsura ng babae. Mas second chance ka pa. Ala, no! Sige na. Can you give me another chance? Ang imo pangadlaw-blaw ka pang yubit. Ha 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 ha! Anong meaning niya sinaman? Ano na? $150 laughter na? Ang bali, isang kilala ko diyo sa akon nga kilid. Si Sir Jason? Sa kilid ko. Si Sir Jason. Sabi mo mangkot kita, mangimulso kita sa buong public opinion, bla. Sa aton public opinion survey, tugdugdugdugdug. Pabor bala ikaw sa paghatag ikaduwa nga tsansa kay Jam Ignacio nga nangastigo sa iya nobya nga si Jelly Au? Yes or no? And explain in writing. Hambal ni Phoenix sa breadwinner, hambal niya sakto gid Ma'am Karen. Oo. Ikaw be? Karen, can you give me another chance? Bigyan mo naman ako ng second chance. And I'll prove to you that I am a new person. Everything the old has gone. And then you has come. Can you give me another chance? Ano sabat mo? Hindi gid ka K5 said. Sir Serwin Marco, very firm si K5 ka rin niya, hindi Ma'am Raquel Gubatanga, Dunlao family,
Minsay ka mo di abe message biliwat be. Ako toy kadlaw si Mama Maricel ka simple to may isa ka to ka kwan, may isa ka to ka baso nga butong. Butong. Oh, butong. Ang tap na UTI. Karen, bigyan mo naman ako ng isang chance, oh. Parang awa mo Bala na mo lang. ka K5, Bala mo ka K5, Ted. Bisan way pa na iya sang pangamot, abe, sa wala ka nang ipatupaan sang kamot sa imo nga partner. Pero kung verbally abuse siya sa imo nga malain, verbal, kag nagluib, di para sa ako niya ka K5, Ted. Way na iya second chance. Why na second chance, ha? You're very firm, ha? Hindi kidya maliso. Isa no palabing pakitlooy niya. Sige na, bigyan mo naman ako ng second chance. Kasi ikaw lang yung lahat para sa akin, eh. You are my world. Anong masasabi mo dyan? Cancel. Ami si Ma'am Karen mang busted no nang kalam daw kanang daw satol lang. Cancel. Sorry, wrong number. The telephone number you dial is not yet a number. Big fool gid kon tawuan na pa second chance. Big fool. Hambali Ma'am Laura sa magaisay. Do binuang ikon tawuan back chance ha. So ginaklaro naton diri K5 Karen that we condemn the act not the person ha. Hindi ya si Jam Ignacio kundi ang ginhimo niya. Kag sa iba niya nagapabati dira nga posible may mga tantrum pareho sin ibla nga hindi mo makontrol imo temper bla. May problema ka sa anger management. You can't manage your anger. Pag lupok dayon. Ang paghinulsol sa ulihi. Sige na, bigyan mo naman ako. Kasi hindi ako nakatulog ng 2 gabi. Sa kakaisip sa'yo. Tagihawat dumadami. Sige na, Karen. Sige na, loves. Bigyan mo naman ako. Sabat? Hindi, Ged? Cancel. Hindi, Ged. Cancel. Yang imobi nga driver da si K5 Jason, be? Ikaw, be? Ikaw K5 Jason. K5 Jason, ikaw. Sabat? Second chance. Sabat? Kataga si Kansasa sa others. Sa others? Tawan mo chance ang iban. Okay. Ang ginbasted to, hataga mo chance. Pero ang nagtapungol, hindi na. Phoenix sa breadwinner ba niya? Tama, gid. Thank you, Sir Phoenix, sa imong appreciation. Sige na, Karen. Ma'am Karen, last na lang to, ho. And I'll prove to you na nagbago na talaga ako. Yung dating Jam Ignacio, nakilala mo, hindi na yun eh. Nagbago na talaga ako. Sige na, ho. One more chance, please. Glyza Gallo, may agatin. Ibalik na lang kay nanay niya. Sige na. Sige naman, ho. Pagbigyan mo naman ako. Sige na, hindi na ako makakatulog eh. Komentaryo nga patas. Komentaryo nga patas. Si Ronnie Haleko Balseda. Hambal lang nila nga wala, pero kung gwapo ang balon pa na guro nila. Isa pa nga. Chelly Carya. Puman ka K5 Ted. Ano? Ina siya, di ba? May hulog gwapo man. May proposalan man niya. May tsura man, depende niya mo. Beauty is in the eyes of the beholder mo. He may be guwapo to some, handsome to some, para sa iba hindi. Amo man na sa babae. Correct. Diba? Beauty, depende niya sa paglantaw. May alam nga, para sa iba nagpapagwapa, pero pag, normal no? Pero ti kay balo ka? Okay lang. Ang beauty ni ang physical appearance ni, gapugis ni K5 ka. Di ba? Subong, ang humot niya sina, kung babae, Victoria's Secret na. Ang lalaki na, Eric Gose ng iya perfume. Or Betty Bebot Jana. Or Ason. Or RBD. Pero time will come, Sir Jesse James Garvillas, Toto Deeds, nga nagapugis na sa pagligad sa panahon. Sa uling adlaw, ang ilang perfume sinada. Abi mo kung ano na K5 ka? Branyos! Diba? That is reality. Ti kon gahuli, ti mo dyan karon sa ano inining mapintas, may tantrum. Dati sa habang buhay na kalbaryo.
Sige, last chance na lang mo. Bigyan mo naman ako. Sige na, ma'am ka. Sige na. Ay. Sorry, hindi ako ipinanganak para maging punching bag mo. Oh, grabe Abi ko kung makanta ka nga, kung ang irog mo'y dalawa, palayain ang isa. Pakadlawon, tani mga tagpalamatita, subong ga-drive, subong ngawang. Ang inyong mata, dapat dala na. Ang lunggan na ralong sa kipa, ibya. Kung ang ilog mo'y dalawa, sumbagin ang isa. Pero kung kapangayo sa one more chance, ang lyrics ni Islan ko, all I need is one more chance to break your face again. Gusto mo mabuka liwat gawi mo? Ibla K5 ka? Last na lang o. Last na lang o. Bigyan mo naman ako. Maluoy ka sa akin. Di, ano ka, K5 di ba, di na mangin single ka, kisa magtupa kaya sa lalaki nga wala sang balls. Balls, ha? Sinong... So, inabla babae, tapos sakiton mo. Palangga mo, tapos sakiton mo. Ang ginapalangga, why na ginasakit? No? Oo. Why na, kung gina ng big no-no, ginaya sa relasyon, kung naakig ka, ginawa dalom, kag magpalikaw. Pero tapulo mo na to, blati sa mga pahayo sa pasinsa. Hamal ni Phoenix Subwinner, aman niya, good job, Ma'am Karen. Big thumbs up, kid. Grabe kita mo. No? Nagkadamo dahil mo nga mga followers. Oh. Imo na giniya, hindi niya akon. Jesse James Garvilles, LTO ganitid, wala gatag chance. Peryahan lang gatag second chance. Haman ni Sir Jesse James Garvilles to sa Magsaysay Village, La Paz. Pero hindi ged. Hindi ged, cancel. Hindi ged. Cancel. Hindi ged. Cancel! Sige, thank you! Ang ini nga situation na report, ang ginadulong sa inyo sang Klinika DTX Coffee Mix, ang Klinika de Alternativo Medicina ni Doc Ramel Uy. Ang DTX Coffee Mix mga ka-K5, healthy coffee ini nga nagahatag sa maayong nga benepisyo sa aton nga lawas tungod sa natural and organic ingredients kaangay sa ampalaya, chia seeds, kag de-sugared sugarcane extract. Ini nga balita, ang ginadulong man sa inyo ni ka-K5 Ray Espeja Umalay, nga palangga gid ang mga taga-Pototan. Upod sa patrol, si ka-K5 Jesron Talaron, ini naman si ka-K5 Karen Badilla para sa kampyon na balita, serbisyo publiko at kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Alas 8:01 sa aga, Philippine Standard Time. Damo ng mga nag-react sa aton nga program. Ari balik-balikan ta lang tong gin-discuss bala naton kay na. May isa diri ka attorney nag-text sa aton. Aba niya, violation ina sang legal ethics and professional responsibility in the legal profession ang illicit affairs. Canon 3, Fidelity. Grabe solado mo na ginang imong law, ha? Si Karen pa, imo ginpamangkot, nga wala na gani gin buka itsura ya. Wala niya gin tagaan tsansa. Grabe, ha? Kita mo, Ma'am K5 Karen, damo ka sa masumulunod. It's a matter of unleashing and discovering sang imo yang nga mga sumulunod di K5 ka. Hindi niya nga kay Ted Aujero Francia. Why aga pamati ni sila, it's not because of the personality on board, kundi sa issue. Basta hindi lang face ang mawasak base sa sunod, bagol na. Habang ni Ma'am Laura, kung mga taga-Barotac Viejo pa, ano ka gold, damo pa da iban? Di gani magatag chance, Ma'am Karen. No more chance, Ted. Kay Mang Bogbog pa na liwat. Kung natagan mo, liwat chansa. Ang bali Ma'am Raquel Gubatanga. Ang LTO ganitid, wala gahatag second chance. Grabe si Sir Jesse James Garvilles. Alas 8:03 na sa aga. Hold on! Pagbalik ta, ining update sa dengue. May patay sa dengue, ha? Nagabalik ang Foro de los Pueblos. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa...
tilaw sa gihapon mangibabaw. Ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbudaw, at yun lang nga panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema, magtangon kag maglubog sa bago nga paglaom. Wala sang maya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang maya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Dr. Miguel. Before po na Mexico, almost a decade ago, dahil sa ito, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa akin is ang trust and confidence of the CEO sa akin. Budlay, magkabila sa tao na nagsalit sa akin. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magkapadala sa lahat. Yes, wala pa yan. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayuhan ta sa kalipay. Wala sang maya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang maya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 na tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Miguel. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani, sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalagan naging pangamuyuan ko. Salamat gid Dr. Miguel sa paghatag sa akong sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalagan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamilig nga handurawan. Kita, padayon nga mag-augpong, bangod wala sang payaay, bisan, anuman na handa magpalangga, servisyo hindi magdula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Mahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag maglibong sa bagong ang paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako
ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy, no, nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM, no, tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner, no, na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako, no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kan K5 News FM Pulasi. So malipayon gid ako, no, sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra ka empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minun. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa aton bahal nga makako, and that instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minun. Rako nga mga lessons nga akon na natun-an kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil Uy. May mga pagtilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay anuman kadugay, wala sang bayaay anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, pailuhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team, no, sang K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid, no, ang tanan-tanan nga aton na agom nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko kina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang, no. Kailan binagidang maglakat sa abroad, why ko gina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinaranggaon nga boss nga si Dr. Ramil Uy, tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalaguan ng mga estasyon, pero nahimo na naton hindi lang tungod sa akon patungod sa mga kopdanan ko nga nagbaka-baka kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous, so I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maobra para sa estasyon, para sa network, and I will always be here to help my network nga mag-grow pagid kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peao Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay, wala sang bayaay bisan anuman kadugay.
Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. May iwag na magakuhaw sa tagsa kapag ugtaw. Atong lang nga panuntumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema. Magbangon kang magyubong sa bagyo nga paglaho. Dok, ang promise ko sa imo ha, nga ako, bisan ako magbinutan jud ko sa akong trabaho. Kung unsa man ang sugo sa manager, tumanon ko. O sa imo ha, tumanon gyapon kay boss god. Kung makasala man gid ko, makigan man ko sa imo nimo, dawat lang ko. Kay apel na sa trabaho. Apel na po na sa imong bonus. Dok, salamat. So, ang akong naanuhan ni boss nga, gid siya mapinalanggaon gid siya sa iyang mga mga trabahante kay di ba? Ginhilanat ko. Paglakat na niya halin sa balay, adto siya og clinic, hambal na siya mang si Inday nang paimnon mo na Diyos kay padalan ko na diri bulong. So pag abot na niya sa hapon, hambal din siya. Mang ginpainom na niyo si Inday og bulong, gipa-Diyosa na, hambal ni Day Joy. Oo pang tapos na. Kaya amo na ang na-feel na ko sa iya nga buot gid siya. Kay sa tanan niya nga mga trabahante o naa sa sulod sa balay daw gikabig na niya nga pamilya. Bossing, akong wi sa imuha nga magdugang pa ang imuhang kadaghan sa imong kwarta. Tanan kami nga mga pigado nga mga trabahante nimo nakabenepisyo gyud sa imuhang mga blessings. So dako kay kong pagpasalamat nga ikaw ang gipadato sa Ginoo kay para daghan pang mga pigado ang imong matabangan o usa na ang imong mga empleyado. Wala kami naginulsol nga ikaw nga namong nabus kay unsa man pinakabuot gyud. Wala sang baya ay bisan ano man kabudlay. Wala sang baya ay bisan ano man kadugay. Ululupot kita mga kakaiba. Wala sang baya ay bisan ano man kabudlay. Wala sang baya ay bisan ano man kadugay. Ululupot kita mga kakayfay. Wala sang baya ay bisan ano man kabudlay. Wala sang baya ay bisan ano man kadugay. Pagtilaw sa gihapon ng ibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapag butaw, at lang nga panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema. Magbangon kang maglubog sa bago nga paglaho. Wala sang laya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang baya ay bisan anuman kadugay.
2016, sa Wilipiyado ako ni Dr. Milby. Before ko na Mexico, almost a decade ago, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga paghilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa akin was ang trust and confidence of the CEO sa akin. Budlay magbiga sa tao na nagsalit sa akin. Panghihinaan, magdaluya lang, pero tuloy lang. Magpadayon sa laban. Yes, wala pa yan. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan na sa kalipay. Wala sang baya ay isan anuman kabudlay. Wala sang baya ay isan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si Kati-5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manilay Manin. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nick. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas sa oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung atay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasalid ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa kritisyo tag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sala. Isa ka kadagdagan, naging pangamuyuan ko. Salamat gid Dr. Minuy sa paghatag sa akong sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalaglan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga habilig nga handurawan. Kita, padayon nga magahugpong, bangod wala sa bayaay, bisan, ano man. Handa magpalangga, serbisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Mahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-iwong, sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na mold kid sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or
untat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no. And after 6 months gin-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Pulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay bisan anuman. Oras alas 8:24 sa aga, oras ginadulong sang DTX 500. Mga isyu na hindi uurungan, punto por punto ang usapan. Ted Aujero Francia para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. May lubong kang hilan at malalin pa ng liga dyan, daw ginadala-dala mo lang. Hindi ka na magguantada, tumar ka na D3 Bayo. Hapit ka sa Product Center kung lapit ka sa Pasig, dyan sa Salvacion Street, Poblacion, Ilawan, Pasig City. Sa Kalinog, sa Cosmart, sa Kalinog, sa Miagao, sa Baybay Norte, Orbe Street, Miagao, kag sa Haro, Iloilo City Branch. Ang iban sa mong gabatsag pagbanog sa ilang tonsils or ginatawag nga tonsillitis. So kung tonsillitis ka, budlay magtulon, bisan pagkaon, bisan gani tubig, Ma'am lang Toledo Ladublan, Sir Arman Bakuguway, budlay. Ang imuon mo da, tumar ka, DTX 500, parisan mo, may TC. DTX 500 kag may TC. Ang may TC bilang alkaline nga vitamin C, Sir Eric Gose, nagapabaskog sa immune system. Agud patson ang mga mikrobyo. Ang DTX 500 nagabulig sa pag-control sa pagbanog sang tonsils kag ginapaganhagan ang sakit. Kung may tonsillitis ka, magtumar sang DTX 500 kag Mighty C. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Sa iban pang balita, ginpauntat sang Department of Agriculture ang pag-import sa manok gikan sa 4 ka estado sa Amerika para malikawan ang paglaptas ng bird flu virus sa Pilipinas. Nagbando ang DA paagi sa Memorandum Order number 11 nga nagasakop sa domestic kag wild birds kag ang ilang mga produkto ni. Ang mga karne sa manok, they old chick or mga piso ni bla. And itlog may similya gikan sa Illinois, Minnesota, Ohio kag sa Wisconsin. Sa direktiba nga pirmado ni Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel sa Febrero 18, nagpagwa ang agency sang temporary ban para mapunggan ang pagsulod sang avian influenza kag protehan ang local population sang manok. Manotis mo subong damo gid sang balatian kung hindi magigo sa tawo sa sapat. Subongo ang dengue kina sa aton K5 kumustahan. Taas man ang kaso sang dengue sa Capiz kag sa Rojas, di sa Mistro sa Kalibo, dito sa Aklan, diri man sa aton. In the last days, may magatuluhaw nga pandemic or balatian beyond the control sang tao, beyond sang technology, beyond sang medicine. Tiyo, Aryo, sa sapat, ang ginaigo, alin sa pispis, hasta sa manok, hasta sa baboy. Ti ang tao nga daan, dependence karne. Sa karne sang baboy, karne sang baka, bisan mahal niya, matokos ang tao kay makaon. So, ti, limited na. Salamat kitang may isda pa kita nga paliwansan or may utal pa kita nga paliwansan. Sa 8:27, a big no for the second chance. The longer you stay with him, the greater the chance that you will become his puppet. Ato lang kay Jam Ignacio, nga ginkastigo niya si Jelly Au, amo ning panindugan ni Ma'am Ningning Donggor Ilumba. Ano ganing ngalan mo, Ma'am Ningning? Jillian, no? Jillian. Si Ma'am Jillian Ningning Ilumba, si Sir Bemboy. Thankful gid ako sa Dios kay grabe ang serbisyo sang akon bana sa pagatipan sa akon since na stroke ako until now. Feel ko daw reyna lang ako sa iya nga pagserbisyo sa akon kag feel ko gid kun ano ya ako kapalangga. Thank you Lord in Jesus name. Ma'am lang Toledo Ladublan, hold on man kay mag-aayo gid ikaw totally.
May mga babae nga nagabatas bilang mahal niya ang lalaki. Maiwat. Dapat nga mag-alamo ng babae sa pag-decide. Pero kung subong ang people, babae man ka lalaki, hindi kita kay hindi it's better to say no. Bisan magkanta pa, one more chance, kag give me another chance. Ambal ni Mami Nin Fathala. Base hindi lang face ang mawasak. Base sa sunod, bagol na. Hindi gin magatag chance sa Ma'am Karen. No more chance, Ted. Kay manugbog pa na. Liwat, atagan mo liwat chance, ha? Ambal ni Ma'am Raquel Gumatanga. Phoenix Sub Breadwinner, thank you, sir. Kay Ronnie Haleco Balseda, maabot ang adlaw, mauli ay man na sila. Nonoy Carno, Daw Colon, kakilala ko ba? Ang Victoria's Secret Phoenix Sub Breadwinner. Thank you, sir, ha. Hosto, tama, kag sakto gid Ted. Sakto gina, Sir Jason, damo pa deserving dyan. James Garvillas, good morning, Sir Jesse James. Glyza Galio, kay Ma'am Maricel Casiple, Makermi White Dragon, good morning. Ang kaso sang dengue nagadamo. And lain pa sini kay may ara sang napatay nga taga Miagaw. Ang report ni K5 Alex kinadulong sang DTX 500. K5 News FM. Kampiyon Report. Kay 5 Ted, wala untat subong ang pagtaas ng kaso sang dengue sa probinsya sa Iloilo. In fact, based on the latest nga data coming from the Iloilo Provincial Health Office, yung IPHO, gin-confirm din ni Dr. Maria Socorro Quinyon nga nagka-record kita sang 98 new cases sang dengue diri sa probinsya sa Iloilo. Na kung i-add mo ni sa mga una nga na-record, we have a total now of 592 ka mga cases sang dengue diri sa probinsya sang Iloilo, K5 Ted. Ini according kay Dr. Quinyon, taas lang gid nga nagataas, wala sang deterioration when it comes of the new data nga nagasinulod sang bangod sa dengue diri sa Iloilo province. So hambal niya sa sulod gid lamang sang isa ka semana, grabe gid ang pagtimbok sang kaso diri sa Iloilo province, and ginapangayo nila sa gihapon ang cooperation sang tanan nga mga pumuluyo sa probinsya nga obrahon gid ang pagpaninlo sa palibot, kay ti amo lang gid ni ang kung baga constant nga pwede naton obrahon kay K5 Ted agud nga matapna ang pagpangitlog sa mga lamok kag pagmuad sa mga lamok diri sa province of Iloilo. And of course just like sa mga effort man nga ginahimo sang iban nga mga lugar diri sa Iloilo, just like sang Iloilo City, dapat man nga ma-harness man naton diri sa probinsya kung ano man ang dapat naton nga himuon para nga matapna man naton kay K5 Ted ang pagdamo sang dengue. And ginakasubo gid niya nga i-report nga may ara naman sang isa ka dugang nga napatay bangod sa dengue diri sa Iloilo province nga ginatumod niya ang ginatumod niya amo ang 2 years old nga bata halin sa banwasang Miagaw K5 Ted. Lalaki or babae? Lalaki, according sa iya. Sa banwasang Miagaw or sa barangay? Banwasang Miagaw, wala. Sa banwa gid? Yes, oo. Sa poblasyon? Hindi pa naton matumod gid kay tihambal niya ongoing pa man ang pagkuha nila sang data dito sa area, pero as reported sang Department of Health sa ila kag amo man subong ang ginapatigan nilang investigation basta sa banwasang Miagaw kag K5 Ted, i-specify lang naton karon in case nga magsulod na ang mas manami data. Lawagon ta, this is not to scare people. Kung yung mga taga Miagaw, damo ka pa matingan na subong sa K3 FM Miagaw mo. Sir June Ditanoy, good morning, Sir June. And hasta sa San Joaquin, bation kita. Sa Antique, bation kita. So, this is our social responsibility. Nga mapaibalo kay 5 Alex. Yes. Nga kundi nga lugar, kay kundi nga lugar tabi sa Banwa, manginalala ito mga sa palibot tira. Or kung dito sa Bukid, sa 119 barangays ng Miagaw mo. Oo. Tino mo damo nito may balon ta kon dinhalin. Yes. At least matrace ta. Ang mga tao sa palibot mismo trabaho na ni mismo sa barangay health workers, barangay nutrition scholars,
nga i-monitor man ang ilang mga pumuluyo asa sa mga sityo, sa mga purok nila. Yes. So this 2 years old nga bata, ka K5 TED, ang nagdugang sa 4 nga nauna nga na record sang Iloilo Provincial Health Office. To recap, ang mga na-record naton nga may ara nagidya nga data from the Iloilo Provincial Health Office among 67 years old nga female from Putotan sa barangay Kawayan, dira sa may Kawayan, Putotan, Iloilo. Nagpakita siya sang mga dengue warning signs bala ka K5 TED before siya napatay. Ikaduha mo ang 6 years old nga male from Putotan man, dira sa may barangay Igang. May ara siya nga severe dengue ka K5 TED. Ginsundan sang 71-year-old nga male from Carles, Iloilo sa Kabilao, Pequeño. May ara man siya sang dengue warning signs nga nakitaan. And lastly, amo ni siyang 11 months old no nga lapsag from Uton dira sa may Sambaludan, Uton, Iloilo. Nga nagpakita man sang dengue warning signs kag ang aton nga recent subog no nga na-record amo na siya ang sa Banwa sang Miag-aw, 2 years old nga bata nga lalaki ka K5 TED. We are trying to check pa kung di ni siya nga exact location no sa may Miag-aw, just to inform no sang mga malapit sa area ka K5 TED about the case, mga ka K5. So magluwas ni sa Miag-aw ang Uton, taas man ang kaso K5 Alex. Sunokin ang Leon amo gini pinakadamo kaso no Leon Iloilo 33. Yes, 33 ang Uton. Kag sa Joaquin may 32 ka kaso. Ando mangas 31. Ako mga Banwa no, Kabatuan ako man nga Banwa. 28 ang kaso. Lambunaw. 24. Yes. Ang San Dionisio sa 5th District bation kita sa K5 News FM Sara 23 cases. Ang Banate 20. Aniway 20 man. Ang Aniway kang Tibawan may tag 19. Yes. Okay, gali pala mo ang disbintahan din naton kay gamay ang kontrata. Kag hindi tayo ma-identify na K5 kaga tulog-tulogin mo nagali kay dengue carrier na nagali nga lamok. So ang kwangid ng panglimpyo gid. Yes, amo gina ba sa gana daw naglanat kabla nga daw may malangaang kabla. Nga hindi man nga bangod may kibit ka or naulanan ka daw something daw laing gid. Dulain gid. O may mga joint pains ka, no? Gapla nakit lawas mo. Para doktor dayon, kay kun mapa doktor man na may ngagaw na mo kay i-call kasi na, tugungan ka, IV, fluids bla? Oo, hindi na pagulaton nga mableeding ka pa, magsunggo ka, magwa ang rashes mo. Kaya kung magpakita ang rashes, kag ang bleeding, kag K5 na, duwar, sa terminal stage, abi, do late na gid siya. Kag tumaran mo gid D3 bio. Yes. Ini na pa matod-ana ha, mabaga, negosyo ng inyo da, ng commercial ninyo. Hindi, napamatod na ini. Sang may outbreak sa nagligad, amo ning gin banner ta, kagin marshal man, sa matag palamati ta. Sang kung gibla maiden broadcast ng Radio Bandera pa to K5 Alex Iblari ka na di una-una ka lang sa akon dibla first program ta that was ako to yung reporter first nga on air program first on air ikaw to dumduman ta ga programa kita diri at that time isa kasi mana why ko to yung nanugid gasi mohot ko safeguard hindi ko kakwan hindi ko pa ni mao wala gid ya. COVID ka gani. COVID to. Actually kon sa una ti COVID gid eh. Tigin ni mnogit akon nga may Jesus ko. Di man si modos ti kalon ko. Ay di mga programa ko. Pero at that time pagka puli ko K5 Alex, sakto ko lang itulog. Yes. Pero naman mo to nga nagtag diri sang virgin coconut oil. Yes, May botelya to blang nga ginapatoros ng to sa aton. Tapos may kuan pa to, may vitamin C pagid. Nga produkto man sang klinika. Nang pawan kita. Of course, pahuway, inom gid damo tubig. So, wala ba ni Kuya AJ, D3 bio gid. Amo na nga to, gina-push sa gini. Amtis ka mo yung magtumar, pamangkot ka mo na sa in-house doktor. May mga doktor dra mo. Hindi yung blind following lang yung matumar lang ka mo. Kay nabatian nyo rin nga ginalawag ni K5 Alex, ni Ted. Hindi iniyag, transparent ang klinika sa pagpaibalo sa publiko K5 Alex. Anong lihok subong sang Iloilo Provincial Government?
Actually, the same thing, no? Ang pagpanawagan ng info drive kontra dengue kay ti ang aton nga mga rural health units man, no? Ka K5 TED sa kada banwa, kada municipalities, no? Dari sa Iloilo province. Dapat mambalan ning ilang mga municipal health officers ni. Supposed to be. Ang Oto ni, mambalan ning San Joaquin, ang Dumangas, ang Cabatuan, ang Lambunaw, ang San Dionisio, ang Iway, ang Tigbawan, ka mga banway eh. Hindi nga sa radyo nyo kay Dr. Quinyon nga way magapalive. Recorded interview lang. Ilang nga nadlock sa microphone. Gakadog oroy. Hindi ba na dapat friendly ka mo kay ga-servisyo ka mo stawo? Public office na mo. Kung private guro ti daw pili kay mo ka balibadang hindi lang. Alang-alan ako na. Pero you have the obligation. Kag subang this is a emergency health concern. Hindi lang ni mamal ano nang ginhimo nyo subong? Wala ton tapaya nga mag 58 patay kag magawaras da. Nga daw presang COVID sa tong nagakapulak lang tao nga nagakapatay lang K5 Alex. So amo na padayon ang panawagan sang IPHO nga maninlo gid kay amo ginang number 1 gid no nga dapat nato obrahon. Kaya mga moramol nyo lang ang mga bayo, moramol nyo mga tuwalya. Yato alya mula tapos mula iles kwarto mo ihalay man to sugba. Ara pati mong solid na ang ginamag sang lamok. Mga damp areas. Damp areas dalom katri mo da. Basta do rob lang na namitan sa na namian yun ang lamok na magtener. Amo na ya ang carrier sang dengue hemorrhagic fever ang Aedes albopictus kag Aedes aegypti nga lamok. Ha? Mamagatay ga ugtas kag daw. Dapat lang ugtas ko ni. Matiam tang si Dr. Maria Socorro Quinyon. 8:40 sa aga. Mambing-bing pagtulunan Kuya AJ Butch Prudente. Ano ging kagat? Siya sang Iloilo, not only ang aton nga mga nagmalasakit hasta ang nagkalamatay. So kung natawon naton may 98 kita ka mga new cases nga nagdugang sa isa ka semana kag may nagdugang man nga isa ka death na naman. No, so all in all ang total cases naton 592 which includes na ang 5 naton kapatay nga nagalin sa Putotan, duwa. Ang duwa nga na 67-year-old female, ang isa 6-year-old male. Ang third naton nga death, 71-year-old male from Carles, and then ang isa 11 months old male from Uton, kag ang recently ang 2-year-old female from Tigbawan. So basi nagaka isa man ka concern nga basi ang aton nga pumuluyo wala bala nagakari sa aton nga mga health facilities gilayon kay basi ang concern nila basi wala sila inugbayad, hindi na kita magkabalaka balaan taman nga basta sa aton nga mga district hospitals ang gobernador nag-issue sang executive order na wala sang kilanlan bayran ang pasyente basta may dengue. Ang may PhilHealth man no nga package para sa dengue fever 19,500 na siya. Kag ang severe dengue ang bayran ni PhilHealth is 47,000. So hindi magkahadlok magakari sa aton nga mga health facilities kung may ang aton nga mga himata, ang aton nga kauturan or ang aton ginikanan may sinyales ang dengue nga fever no taas nga pagilanat palanakit sang lawas gapalang luya wala gana magkaon sakit sang ulo kag pwede nga nagasuka naga-bleeding so hindi na magulat libre man ang mga test kits aton nga mga hospitals kag rural health units gilayon nang gid magkari sa aton nga health facilities. Socorro Quinyon. Ang nami dire nambal ni Dr. Quinyon nga wala sang balayran sa mga district hospital sa probinsya kung ikaw dengue patient K5 Alex wala
Yes. Sang balayran na. So i-waive na ini sang provincial health government, Iloilo provincial government kay may mando na nga may executive order na si may Governor Arthur Defensor Jr. nga wala sang bayaran sa hospital bills ang tanan nga dengue patients. Kay payag ni Dr. Quinyon, naghatag 19,500 nga bulig ang PhilHealth sa dengue patient sa kada dengue patient. Kag nagalapot tub sa 47,000 ang mahatag nga bulig kun severe dengue na ang balatian. So ini nagsugod na ang ining mando, ang ining nga wala sa bayaran. Pero kung kita sini K5 Alex, di way taga kalipay, di ba? Yes. Ang amba ni Pastor G. Ismael, ang blood type O, ang masaming nga ginakagat sang lamok. Kag masaming nga nagapangagat babae nga lamok. Is it true? Yes, kaya muna siyang kapangitlog nga mga Thank you, Pastor J, sa imong insight dali. Good morning kay Pastora Jo. God bless inyo sa San Miguel. Fran Bracamonte Pareño. Fran Bracamonte Pareño, thank you. K5 Alex, salamat. Sige, ang ining balita ang nadulong sa inyo sa DDX 500 food supplement agud makalikaw sa cancer, diabetes, hypertension, kag iban pa nga mga sakit. Inisi ka K5 Alex Escalante para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Kay ina nag-istorya kita bawal na pag-ibig. Ipakita sa aton sa isa man kamanog abogada. Ining ginapahayag Pastor G. Ismael Mambing Space J sa Fran Bracamonte Pareño nga si pag-ibig na bawal sa IBP Iloilo chapter. Kapadalagan siya subong sa eleksyon, sa rumanang eleksyon. Para nga ma-redeem ay sini nga self. Kaya na-involved siya sa bawal na pag-ibig. Anong bot silingon si Ma'am Jonah Saldo man? Abi, painsindiya kita. Speaking sini mga iskandalo, daw ay naging katapusan mga iskandalo, ha? O dito sa Cebu, kahapon lang kahapon, may asawa, dakupi ka bana na sa isa ka motel sa barangay Mambaling, Cebu City. Ang babae 37 years old, ang kirido 39, ang bana gani 37 man. Mahilig-hilig siya sa medyo may edad doon na servo na. May may asim. Di karon kon maslom ko ni nagraway day gintitiid ka ba na Sir Fran Bracamonte Pareño dito ginatulopang dan sa akto nga nagasampok ang duwa. Siya pang may isog mo. Aragid sa akto naga-uya-uya. Ang moral fiber bala subong Sir Eric Gose perti nagidya katapok. Gaset sila isang standard ya beyond and outside sa standard nga gin-set sang Diyos. Ilan to bala ang konsekwensya sina. Subong, enjoy now, pay later na. Oo, abi nyo, enjoy, kalam-kalam, kung muna namit-namit. May konsekwensya na. Kung naran na kamong gagda na galantaw na lang kamo na sa kisame, kag ma-realize mo nga you have done wrong, imano kasi na. Kutson ka karon sa balatian, sino tawgon mo Diyos? Pero sa nagapanglipay ka, nadumduman mong Diyos, wala. Ang kailigbon sang unod, dapat ginakontrol na. Idakop gido ang ining 37 anyos ng asawa na nagapabunyag sa iyang kirido 39. Alas 8:47 sa aga. Katapusan nga report at check na K5 Karen Badilla. So mga adlaw, mag-aabot na rin sa syudad sang Iloilo si DILG Secretary Rimulya. Ano iya sining itinerary? Magluwas sina, asod-asod ining mga kaso sang kidnapping sa Pavia may kidnap ka bata. Sa Barangay Kapalis, Dumangas, may minor man to, 15 years old, or grade 5 pupil, elementary.
sa Barangay San Isidro, Buenavista, Guimaras, eskwela sa Agsanayan, 5 adlaw nga way makapauli. Kag ginapayag nga gin-kidnap man. Ano ka matuod nga nangayo pa sang ransom ani nga pila to 1 milyon? Tuod ni ang bata to. So may mga insidente daw asod-asod ni. Nagligad nga adlaw, nagwa ining video nga dira sa may Haro 1 Elementary School, may mga tao dira nga nakasuksok itom kapalagtag pagkaon. Kapalagtag pagkaon kay napilit ang mga bata nga magsakay sa ila kung wala sang sugat. So kung bata nyo inasugat nyo na atrasar ka mo, pahambalon nyo gay imdikin magupod kung hindi nila kilala. Don't talk to strangers kay kadelikado gay. Si Mate Sermano, kay Sir Jethro Gabiason, kay Boss Arsua, kay Sir Bini Apitong, kag MD Force Company, gapamati kay Sir Noel Goles, Ma'am Erlina Goles, kay Ma'am Glory Blanco Cedo Nagalio, nagapamati sa sininga oras. K5 News FM, Hampion Report. Ay ka-alarming na asod-asod mo. Ang mga ginaping niyo, may grade 5 pupil, ginkuha sang mga suspect sa 3 kamot. Pasakay sa motor. Alas 11 sang aga, Pebrero 17, sa Barangay Kapalis, Dumangas sa Iloilo. Daw hindi ni gani una nga kay gawin kay nagligad to may mga natabo man ito nga pagpanguha sa mga bata. So, lain-lain nga mga lugar. Ano ini? Modus operandi. Kaya isang una, may mga sugilanon, daway man to gani iling ma-substantiate sang mga ebidensya nga may mga sindikato nga nagapanguha sa mga bata. Kag ginabaligya ang internal organs, kidney and the likes, inakuhaan ng mga bata sang kidney kag ibaligya. So ano ini? Pedophilia. Kung pedophilia, ang pedophilia niya, ang ilan nga ginalagas, hingalitan nila sexually ang mga minor de edad, be it lalaki or be it babae. Alas 8:50 sa aga, ang happy birthday kay Boss Sarsua. Anong ngalan ni Sir Sarsua, Ma'am Chimech? Sir Benny Hermano, thank you ha. Asod-asod ini mo. Anong ginahimo sang aton nga police? Report K5 Alex. K5 News FM, Hampion Report. K5 ka, go. K5 said gina-imbestigaran sa karono sang Pavia Municipal Police Station ang report ni bala nga may ara sang van nga puti no nga nagapanghagad niya sa mga kabataan nga magsakay sa ila agud nga idulong abi sa lugar kung sabihin niya ang ila nga destinasyon. K5 said sa latest information nga nabato naton natabo ini diri sa may Barangay Amparo Pavia alas 12 sang udto sadtong Pebrero 17 kag sa pag-interview naton kay Police Lieutenant Gabriel Manguera, ang Deputy Chief of Police ng Pavia Municipal Police Station, ginpahayag sini K5 said nga sa subong padayon ang pagtipon nila sa mga CCTV sa area kag sa mga posible area sinambal na nga nakuhaan ang ining mga suspetsado K5 said kay base sa panaysayon sang 12 years old nga victim ano sa aton nga police nga sa February 17 sang udto K5 said ang half day ini sila halin siya sa iya nga eskwelahan kag sa atubang sang isa ka pharmacy or malapit lang gid K5 said no sa may isa ka pharmacy dira sa may Barangay Amparo ang ano ni siya gani K5 said dudo sa ako pa ni sang diversion road according sa kay Lieutenant Manguera K5 said samtang nagatindog dira ang victim kay ginahulat niya ang iya nga tatay para sugaton siya kay half day lang ang ilang klase K5 said may ara sang isa ka puti nga van nga nagdulog sa iya nga atubang K5 said kag may duha ka lalaki ang nagwa kag ginpalapitan siya kag ginambalan nga sakay kadi kay tidulong ka dadulong siya sa ilang balay K5 said so ginapilit ni siya sang duha ka lalaki nga masaka sa sulod sang van pero nagapang-indi ang bata kay hindi iya kilala K5 said hasta nga may isa ka concerned citizen nga nakatabok man sa area kag nakita niya ni K5 said nga tidugin na puwersa bala ang bata. So ginpalapitan niya ni kag gin-claim niya nga iya bata kay para para maghalin ni ang mga suspetsado or di gani lubayan nila ang
victim ka K5 Ted. So paghambal sang lalaki nga iya na bata na gano'n ni dayon dali-dali ni dayon nga nagsaka babalik sulod sa van ang ining duha ka lalaki kag nagpasiburhot sila ka K5 Ted halin sa area kag ang ilang exit point according sa kay Lieutenant Manguera going sa may Banwa sang Santa Barbara, pero sa subong ang ginaano pa ni nagapangtipon pagid ang aton nga mga kapulisan sang CCTV para ya sa dugang nilang investigation. So amo na ang bata ang K5 ka no o doon ka. Ang bata, anong background sa pamilya ni? Financially stable, the well-off nga pamilya nga gin-target sa mga suspect or natipuhan lang nila? Kaya, ano ning bata ni? Tisoy? Ano, attractive? Lalaki? Wala naging detalye sa aton ka K5 Ted, no? Sa kapulisan. Kaya bala mo, may iban, kaya kung lalaki, anong ilang purpose? Anong ilatuyo? Kung babae naman, as young as 12 years old, di ba sina naunahan sang lawas sila may kuno na may bulubulto na bla. Di ihan niya physically na-attract sila or natipuhan nila, gwapahan nila, may malait sila nga tuyo K5 ka. Why ni ma-specify kung lalaki or babae ang gintuyo nga kuhaon nga grade 7? Grade 6 according sa kay Lieutenant Manguera, kag lalaki. Lalaki. Okay. Yes, lalaki. Oo. So ay maging porsa daw medyo into lang? Wala man K5 Ted, pero according sa panaysayon sang victim kag sang nakakita nga ginauyatan ni siya sa abaga nga inablang do ginatulod nga pasakaon sa salakyan, pero nagapang hindi siya amo to nga nakitaan siya dayon sang concerned citizen kag dali-dali nga ginpalapitan ka K5 Ted. So amo ni mga bata na tender nga daning ilang pangununa pa tender age brad hindi pa gibila maka-decide maayo lang kay Waim Layon. Oo, wala na dayon ka K5 Ted. So mamatian ta si Juan, si Deputy Chief? Yes, K5 Ted. Mamatian ta? Yes, si Police Lieutenant Gabriel Manguera. Sir, may information dito na kumakalat ngayon sa Pavia na mayroon van na nagsta-stop by sa mga bata. Ano po yung how true po ang itong information? Actually, this is just an alleged information po na bina-validate pa rin po natin hanggang sa ngayon. Yung na bali we reviewed CCTVs po and we conducted investigations po at hiningin po ng statements yung isa po na allegedly ay tinangkang kidnapin ng mga tao. Sir, based sa information niyo, ilan po yung tao sakay sa van? Based po sa information, ang nakita lang po ng bata is 2 tao po na bumaba doon sa van. And they tried to kunin po yung bata. Nagpapasalamat na lang po tayo sa concerned citizen na nag-ako na nagsabi na anak niya yung bata. So, ano po talaga yung unang nangyari? At first po, nang tumawid po yung bata across the road po dito sa diversion road dito sa malapit po sa Super K Pharmacy ay mayroon pong isang van na tumigil po at kinompronta po yung bata para sinubukan pong kunin, pero thankfully po meron po tayong concerned citizen na nagsabi na akuin niya na anak niya yung bata. Babae po yung bata? Lalaki po. Mga ilang taon po? 12 years old. Bali, saan po nanggaling yung bata at saan po siya sana pupunta? Bali yung bata po is nanggaling po sa school niya at pauwi na po siya since nag-half day lang po yung school nila ngayon. Sir, bali ano po yung sinabi talaga sa kanya ng lalaki? Actually, nag-grab lang siya sa shoulders niya pero parang nung nakita po nung concerned citizen natin na medyo nag-resist po yung bata, ay inako na lang po niya na anak niya po yun. So sir, ano po sa ngayon ang measures ng Pavia Municipal Police Station? K5 ka? Yes, K5. Magluwas sa Pavia ni din pag ito nga malugar ang ginawag naton kay na is Barangay Capalis, Dumangas. Din pag nga malugar din sa province nga may ara pag daw pare mas nga ang mga bata ang gina-target?
may ara kita sang information ka K5 TED yung nabaton, nga may ara man natabo sa Maasin kag sa Pasig City ka K5 TED. Pero ilabuton taman ni ang mga hepe sang nasambitan nga banwa para i-confirm taman ang iniya nga information ka K5 TED. Si DILG Secretary Rimulya is coming? Yes, ka K5 TED. Ari di siya subong sa Iloilo kag karon mga alas 11 may press conference ini siya nakatigayonon dito sa Police Regional Office 6. Thank you K5 ka. Ayun nga balita, ang ginadulong sa inyo sa klinika DTX Coffee Mix, ang klinika de Alternativo Medicina ni Doc Ramel Uy. Ang DTX Coffee Mix mga ka-K5, healthy coffee ini, na nagahatag sa maayong benepisyo sa aton nga lawas, bangon sa natural and organic ingredients, kaangay sa ampalaya, chia seeds, kag de-sugared sugarcane extract. Ini nga balita, ang ginadulong man sa inyo ni ka-K5 Ray Espeja Umalay, na palangga gid ang mga taga-Banwas ang pototan. Ini si ka-K5 Karen Badilla para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Las 8:59, Evangelistic Crusade sa Sports Complex sa Magsaysay Village, La Paz, March 1. Alas 3 hapon hasta alas 9, Run for Jesus. Run for Jesus, Revival, Unity for Next Generation. Run, R-U-N. Ang pahibalo from Sir Pastor G. Ismael kay Pastor Ronilo Pancho. Kung may ban na o asawa na, di na mag-entertain kay Iban para hindi masulay. Hambal ni Ma'am Laura sa Magaysay. Happy birthday kay Boss Arsua from Chimich Hermano. Sir Noel Goles, Ma'am Erlina Goles, salamat. A peaceful mind gives life to the body, but jealousy rots the bones. Ang malino nga panguna-una makapaayo sa lawas, pero ang kahisa pareho sa sakit nga nagaut-ut sa mga tulan. Hulobaton 14, versikulo 30. Proverbs 14, verse 30. Kag ang mga tao nga malain ipilak sa nagadabadaba nga kalayo. Magahibi sila kag magabagrot ang ilang ngipon, and will throw the evil ones into a burning furnace. People there will be weeping and grinding their teeth. Matthew 13, verse 50. This is the word of God. Kay Ma'am Richel Casamayor Palmes sa Pasig, kay Ma'am Joris Panes, Ma'am Sheila May Casa Serbania sa Himinay, Kalinog, Iloilo. God bless sa inyo. Sir Eric Gose, Sir Mark Casarce, kay Sir Mark Anthony Familyaran, and Ma'am Glesi Familyaran sa Sitio Karasan, Barangay Avila, Buena Vista, Guimaras. Ang oras, alas 9:01 sa aga sa Pilipinas. Nothing is impossible when you put your trust in God. Ma'am Bings PSJ, Ma'am Ningning, Ma'am Wendy Sarmiento, Pastor G. Ismael, Pastor Jo, thank you. Nagpamati sa impormasyon sa ikayong lawas, Ted Aujero Francia. The Lord bless you and keep you. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko, kag kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita, K5 News FM.